Isa na lang kabulan kag manugbata na kontani. Sa 8 kabulan nga ginabusong nga arestado nga si Roby Di Maala, 23 anyos, saging kasa nga drug bypass operation sa barangay Monica, Blumentritt City proper, Iloilo City. Natigayon ang operasyon pasado alas 7 sang gabi, Oktubre 21, kag suno sa pulis nga nabaklan ang 11 partners ni nga si Joshua Mark Manico, 23 anyos, isa ka plastic sa ginapatian sa buo gamit ang 3,500 nga bypass money. Nakamutik si Manico nga pulis na nakatransaksyon, golpyada ini nga nagsaka sa hagdan sa biya kabalay, kag naglokso sa atop. Na-recover kay Di Maala ang 3 ka mga plastic sang ginapatian sa buo nga nagabugat sang 5 grams kag may market value sang 34,000 pesos. Samtang nadala ni Manico ang bilin nga mga suspected sa buo sang ini ang nalagyo. Dugay na ni nato na monitor si Aka Boy. So pati ang iyang kalib-in partner, hinahimo niya nga runner niya. So ga-course na sila sa pagbaligya sa illegal nga droga diri mismo sa Monica. Sabayan sa mga kapulisan, mga K5 nagabatsag man sa kasubo kag kasakit para sa kaimtangan sa bata o kung sa kinabusong sa sining nadakpan sa bypass operation, pero tiwala sila sa may mahimo bangod ginaobligan lang nila ang ila nga trabaho. Balita nagikan sa city proper. Ako naman si K5 Aaron Refoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News Afang. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.